Ay, hindi niya gali pwede magselos? Kay ti wala kamo nakasal? Bes ka naga-live-in kag may bata na kamo? Ay, sus, sa subong nga panahon, dapat mas magselos ka. Kay kadamo sa mga kaplog sa palibot, mawad-an ka bana. Gani, anong mga rason nga dapat maselos ka? Una, biskan close pa sila, mayuhay, katrabaho o kon boss niya, maselos ka. Ilabi na gid kung ang tawganay, manong o kon manang. Kabalo kamo ngano? Kay sa aga manong, sa gab-i gaugayong kay manong. Kaduha, dapat magselos ka. Kay sa subong nga panahon, ka-unfair sang kalibutan. Biskan ano ka kabuutan, mabayaan ka kay kadamo sang bigatlan. Ikatatlo, dapat magselos ka. Kay imo paminsaron, ang gwapa gakabayaan. Ilabi na gid kung gatuwad nang imong kontra.